importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, 57 minutos nakaligad sa tak ng alasay. Sa liwat mayong gabi naman, mayong gabi Bacolod kag mayong gabi Negros Occidental Bogos nga Western Visayas. Action Firing Line. Nabilog nga pungsod Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Diyan man nga bahin sang kalibutan, Action Firing Line. Liwat naman nga magapangalagad sa inyo, yari kita sa Mayo 31, tuwig 2022 nga pagpangalagad. Action Firing Line. Kamusta naman ang atos sa mga ka-aksyon, mapabukid ka man, mapabaybay, or diyan man nga bahin diri sa pungsod sang Pilipinas, no? Kag sa mga nagatutok na, temprano pa sa atos sa live stream sa radio o kon sa iban pa nga mga social media. Action Firing Line. Sa YouTube live nato, no? Radio live stream, YouTube live sa nga DYAZ Action Radio Bacolod. Liwat kami nga nag-abi-abi naman sa inyo sang maayong nga gabi. Medyo mayad-mayad ang tiyempo naton sa siligid nga mga tineon. Then mga bahin sang kalibutan. Good evening. Magandang gabi sa Tagalog o sa mga ka-aksyon naton nga mga Cebuano na imbag rabi sa mga Ilocano naman. Kag marhay na banggi sa mga ka-aksyon ta nga mga Bicolano. Action Firing Line. Sabay pa nga insakto itong akon sa pronunciation sa mga lingwahe bla kay man hindi lamang diri sa Negros sa Western Visayas. May nakatutok sa ato sa pagpangalagad kundi sa kutob malabutan sa signal sa ato sa istasyonan. Action Firing Line. Sa nasiling tara katapusan nga adlaw sa ikalimang tuig sang tuig sang Water Tiger. Water Tiger 2022, May 31, 2022, baw may pila na gid lamang ka oras ang nabilin, magabiya na sa aton ang ginatuwag nga bulan sang Kabulakan. Action Firing Line. Bulan man sa mga kandidato di bla ang bulan sang Mayo, bulan man sa mga pierdido. Action Firing Line. Pierdido nga kandidato sa nakaligad nga pinaliay, magababay na sa aton ang bulan sang Mayo ho. Nakita kung bulan sang Mayo, kompleto nga bulan. Kompleto sa inadlaw, kompleto sa numero. Action Firing Line. Mansubo nga bulan sa nga tuig 2022, isip-isip ko may pito malang kabulan nga kulo kompleto mo. May pito lang kabulan nga 31 gidang nga adlaw niya. Ti dumduman ko ni bulan sang Enero, ang bulan sang Marso, ikatatlo ining bulan sang Mayo ho. Ti magasunod dira ang bulan sang Hulyo, Agosto, Oktubre kag Disyembre. Action Firing Line. Pagpatak sang unang adlaw sang Hunyo mga ka-aksyon, ano naman ayhan? Ang aton sa palaabuton man, baw kabay pa nga may grasya kitang paabuton sa bulan sang Hunyo, no? O kung base, kung amo man sa gihapon, ang aton sa sitwasyon bla, diri sa pungsod sa Pilipinas, nga ang gutom kag kapigadohon problema sa gihapon. Action Firing Line. Amo nang masubo-subo mga ka-aksyon pamatian nga mga hitabo pero ampo lang kita sa gihapon sa ato sa mahal nga magkaagko kay way na sang pinaka mabaskog pa nga panaming sa taran-taran nato sa mga problema kay mga pagpangahangkat nga ginapangatubang kundi ang pagpangamuyo. Action Firing Line. Action Firing Line, inyo ka-aksyon, Marlon Hirvoya, hashtag kita sa alas 6 ang gabi.
Masulusobrado ka oras nga pagawaswas naman naton sang mga balita sa inyo sa nga panatuntunan. Action Firing Line. Antes naton bulyadahon ang mga nagabalingasong nga mga balita sa ato sa nga pagpangalagad. Himulsuhan tanay ang lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Aton sa masabi katuwang diriya si Action Gani Republika sang PDMPD. Action Gani, mayong gabi please kami. Action Maras, mayong gabi sa aton mga listeners no, ari lakat sang aton chimpo sining gabi no. Mayo 31 katapusan nga adlaw. Tuig 2020-22. Ang low pressure area medyo nagsaka-saka na siya. Nagpalapit siya sa aton kag ginaulan niya ang northern most no nga parte sang Negros Island no, mga hara siya sa Calatrava, Escalante, Cadiz, Victorias, Manapla daw nagapanaog di ang trough sa aton. May antad ini siya 70 kilometros ang kalayoon na bagat na nakatungdan sang rumblon. Ari siya sa 12.0 degrees north, 122.0 degrees east. Ang epekto ya sini diri sa aton Western Visayas, Mimaropa, Kabikulan, sa Samar, Northern Samar kag Eastern Samar nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod masiling naton nga generally daw fair weather sila, may pag-uum lang ang kahawaan hasta sa magalumon ang ila kalangitan may idulot lang ni siya na ligwin nga mga pag-ulan o kung panagog nga tugay ni sang localized thunderstorms. Ang Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan napaidalong kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin na bagatnan na sidlangan pakadto na bagatnan nga direksyon aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala itagay warning advisory kalmado nga aton baybayon. Nagapabiling nga ari kita sa makanay asa sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may wave height ini siya 0.8 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 6:50 wayong gidugay ang taob naton 1.0 metro ang kadalumon magabalos ang hunas alas 3:20 karon sa kagahon 0.0 metro ang kanabawon kag alas 6:07 sini nga gabi nagtunod si haring adlaw magapakita ini siya alas 5:24 buwas sa aga nagahamboy kita karon 25 hasta 31 degrees Celsius tolerable no 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So manilakat sa aton nga timpo sining gabi aksyon Mar. Salamat at sundan. Okay, welcome. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division nagpresentar sa inyo sa Lakad sang Panahon. Action Firing Line. 5 minutos nakaligas at tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time sa Ilohan tara ang mga nagabalingasog nga mga balita. Una sa balita. Una sa aksyon. Una kita sabayin sang balita lokal, mga insidente kag krimen nga naglunta diri sa may syudad sa Bacolod. Domingo sang gabi kon madumduman, ginbuno ang isa ka minor de edad. Patay dira sa may ground sang NGC. Action Firing Line. Kaya na sang aga mga kaaksyon, ginluthang naman. May ara sang panibag-o naman nga biktima sang shooting incident. Patay man sa barangay Mandalagan. Hamalin sa balita may kantaran sa kinagamo sang ginapatihan duwa ka grupo sang mga solterito sa atubang sang New Government Center nga building. Subo ini nga balita kag ginisoryahan ini makaksyon nga hitabo bangod una bes natabo ang krimen sa grounds kag sa property nga ginapanagyan sa atos sa gobyerno. Action Firing Line. Ginsundan nila sang krimen nga pagtiro man patay kaina sang aga sa area sang Villa Lucasan sa barangay Madalagan Surad sang Bacolod.
ining lugar ni na labayan paninamon ni Aksyon Nixon Tahom sang nagakover balang Aksyon Radyo Bacolod sang eleksyon nagligad nga Mayo 9 kamanti ang area dara sang abka sa elementary school isa to sang akon man sa area mo ting lugar ni Makaksyon nga sa diin dara gin pusangan ang ining biktima sang pagtiro na labayan pa namo na medyo lubak-lubak nga area na Action firing line. Ining krimen nga pagtiro Makaksyon ti damo-damo sang mga anggulo diri nga ginausoy ang ato sa mga otoridad gumawa diri ang anggulo nga posible may kaangtanan nini sa illegal nga droga bangod ang ngalan sang sining biktima nalakip sa drug watch list sang police station. Action firing line. Ikaduwa, ining biktima Makaksyon naman ning suspect sa kaso nga pagpatay sa 31 anyos nga lalaki nagligad nga Abril 2 sa barangay Bata, siyudad sa Bacolod, dumduman ko nga krimen ako insidente ni. Ang biktima ni naggabakal lang sang sigarilyos tiyangge, 31 anyos ang pangidaron siri, sang ini siya ang tiniro kag napatay man, ining tiniro kaina, abo ni sa ang ginasuspitsuhan nga nagimo sang krimen. Action firing line. Ang investigasyon sang ato sa kapulisan nagasiling nga ang live-in partner sadtong gintiro patay sa barangay Bata, ang gintiro sang Abril 2 ang live-in partner niya, amo subong ang live-in partner sa ning biktima nga tiniro kaina sa aga. Action firing line. Ang isa pa ka istorya nga ang kasong murder kuntani ginasikaso man sa pamilya mo. Ang kaso nga murder ti kuntani ipasaka na ni kontra sa sining suspitsado nga mo ang gintiro kaina. May witness na, may kompleto naman nga mga dokumento. Apa ang report diri Makaksyon nagasiling ang pamilya nag-atras kag wala na magdesisyon sa pagpasaka sang kaso. Action firing line. Why nato mabalaan ko nanong pinakarason diri sang pamilya. Diin bala ang pinakapag-on diri nga anggulo. Tanan mabalaan tani dugay-dugay. Sandig sa investigasyon sang ato sa kapulisan. Ibaloon taman diri kung ano ang dugang nga background sang sining biktima mga kaaksyon. Hindi man basta-basta kung record ang aton sa pag-istoryahan sa ring tiniro kaina, di basta-basta kay ari inisa na paidalom sa ginatawag na nga probation. Saya sa kaso nga theft o kon kaso nga pagpangawat. Action firing line. Ang bot silingon sa simple lang Makaksyon may separado pagid nga kaso. Ang ining biktima ni o galing ginatagan lamang siya sang ginatawag nga pribilehiyo. Ang privilege bla kag opportunity o kon oportunidad ti ang isa ka persona nga napaidalom sa probation dapat mag-apply ka na. Ma-apply ka probation sa korte kung kwalipikado ka, tugutan ka nga mahilway temporaryo pero may ara ina sang pila ka mga kondisyon nga dapat nimo tumanon. Action firing line. Isa diri Makaksyon among ginatawag nga community service. So under probation ang ining biktima o galing why na sa sangatubangon nga kaso kaya mati ginsintensyahan niya sa kaina tinero patay. Action firing line. Kaya mo ni panibag-o naman ini nga kaso Makaksyon nga dapat lang nga pangasulbaron sang aton sa mga kapulisan partikular sa nga Police Station 3 tutukan tano kay dugay kung ano balang ulihing investigasyon diri sa aton sa mga kapulisan. Pila balang igo sang biktima sa lawas kay kaina ginahulat pa ni Police Captain Armelin Vargas ang official nga report sang scene of the crime operatives o kon soko kagibadoon ta ba na kon bala may ara sang nahawiran nga recorded video kag ano balang pinakamabakod diri nga anggulo. Action firing line. Last year si Action Radio Philippines Standard Time ano pagkaiban sa mga balita sa bayan sang lokal.
Ang isa pa kabalita nga subong padayon naton nga ginatutukan, ang ining bangkay sang 15 anyos nga ginbuno patay sa ground sa NGC. Nagligad nga Domingo sang gabi, subong adlaw ginhaya na, no? Gindara na ang iya sa nga bangkay, pero ano to kung danong plastada kung nga ang why inigin diretso sa iya sa nga puluyan, kundi dara ginhaya ang mga kaaksyon. No, sa barangay hall sang barangay 41 syudad sang Bacolod. Ti ang pamilya sang ining biktima labi na ang ginikanan sini. Nangin emosyonal sa pag-abot sining bangkay, huben pa 15 anyos pa lamang ang pangidaron sini. Ti ang singgitan diri sa pamilya sa gihapon ang pag-angkon nila sa hustisya. Action Firing Line. Ang sitwasyon sa barangay hall sa barangay 41. Kung may tiyempo kita maka-aksyon, kamustahon tiri dugay-dugaya. Ang dugang nga palayag sa pamilya kung may ragin man, ang ila sa dugang nga panawagan sa aton sa mga opisyal, sa aton sa mga otoridad bantayan. Action Firing Line. Sa lokal pagid nga balita mga kaaksyon, 5 ka miyembro sang local political group sa Bacolod nga Grupo Progreso, GP, Grupo Progreso, local political group, no? Hindi kay local political party kundi local political group lamang ini. Kay once nga ang grupo mo hindi mo ipa-accredit be sa bansang Commission on Election o COMELEC, hindi man sa matawag nga partido or party, kundi local political group lang. Action Firing Line. So, local political group nga GP, 5 ini ka mga miyembro nila maka-aksyon, nga liwat na iliher na kaligad nga piniliay, formal nga nagpanumpa sa judge, nagpanumpa sila sa West Subong ang adlaw. Re-elected Vice Mayor Familiaran, plus ang 4 ka mga re-elected city councilors, Sanday Sanlanga, Rojas, kag Imang, kag Novero. Nagpanumpa sila sa oath-taking ceremony sa atubang na Executive Judge Raymond Javier. Action Firing Line. Kinagapakita lamang ini nga ang GP makaakson mapulupag-on gihapon na. Bisan nga subong kun sa mga hampang pa dihado sila, no? Underdog sila, pero ti ara gihapon, no? Aga pakita ini sang mapag-on nila sinagihapon nga puwar sa mga kaaksyon. Ang pag-op danay ara gihapon kung sa mga linyada pa sa Tagalog, walang iwanan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang tagtaganay ayuda para sa mga nabagyuhan, hatagay tag 5,000 pesos malaniya sa mga tag-iyasang balay. Galing kay ipaklaro tari, kay bala ang makabaton labang di tag-iyasang balay nga totally destroyed. Ang partially damaged nga balay nga ang tag-iyas na di pwede makabaton. Action Firing Line. Ipaklaro tani dugay-dugay kay ining tagtaganay nagpadayon. Subong adlaw para ini sa mga dahalitan sa Bagyo Odette. Diri sa Negros Occidental. May 3 ka mga lugar ang ginpatigayunan subong adlaw. Cadiz, Victorias, kag ang banwasang Pontevedra. Ang kabugusan nga balor na kaaksyon nga napanagtag na so far, kung isip-isipon naton, sa sunod sang 2 ka adlaw. Ika-2 sa mga adlaw sang distribution mo, kay kahapon ginsugdan nini sa may sunod sang Kabankalan. So, sang ginsuma-suma naton, ara na sa matupa sa 41.1 million ka pesos. Ang mga individual naman nga nagbaton, ara naggalabot na sa 8,224. So, damo-damo pa ang dapat dari nga talagaan, no? Ayuda ini sang gobyerno, bisan ko isip-isipon ta maka-aksyon ang kalawigon sa mga inadlaw, ulo daw at natrasar ni na dugayan antes mga umpisa ng pagpanagtag, bagon man sang mga valido man nga mga rason. Ang importante dire, nagtupa sa insakto nga benepisyaryo. Action Firing Line.
Amo ning pinaka-importante kag pinaka-puntos tanan. Pero ang reklamo hindi gid iya malikawan daw normal na malang guro ni kakatabo diri sa pungsod Pilipinas. Basta ayuda halin sa gobyerno ang paghahambalan no. Ang pamangkot sa ibang diri nga kamiya wala sa listahan no. Labi na sang mga tagihiyasang balay nga partially damaged lamang magka-aksyon. Umpisa pa lang kahapon, damo-damo na sa mga messages, mga mensahe. Kanabaton kita sa aton sa nga communication, pero hatagan tani sa hustisya sa mga gabi magka-aksyon. Tinguan kayo sa nga panatuntunan nga mapathag sa nagaserving lead coordinator sa nga nga aktibidad, si Miss Merly Garcia nga amo man ang nagaserbe bilang pamuno sa nga Provincial Social Welfare and Development nga talatapan diri sa Negros Occidental. Action firing line. Malawig-lawig pa nga mga inadlaw nga antes makulokompleto matapos-tapos kag maubos-ubos hatag. Ining kabugusan nga 91 milyones ka pesos nga pondo nga ginpaen gini sang National Housing Authority o kon NHA para diri sa Negros Occidental. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa ilawanta ang balita naman, isa lang kamunuhon ko sa bayan sa balita nasyonal, ining pagplastar balasang isa sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno diri sa pungsod sa Pilipinas. Di magsiling kita, pinakamataas nga posisyon, di may mataas pa sa presidente, siyempre presidente. Sunod dira ang vice-presidente, ang Senate President kag House Speaker. Pero ining presidente, vice-presidente, House Speaker, daw plansado na niya. Why na niya tanto sang problema? Sino pa abi sila da ang pamalabag kag mapamatok kag makapungko ining nailiher nga presidente, vice-presidente kag ang ginaduso nga mangin speaker sang House of Representative man. Why naman guro sang pwede nga mangisog da. So plansado na ina. Magluwas lamang sa isa ka posisyon nga ginaawayan subong kag kalkulo ko ginapalibugan pa ni sang pila ka mga senador. Nga senador gin-mention ko, Senate President ginatumod tani. Action firing line. Sino ba lang nga kadapat nga ibutang bilang presidente sa Senado? Dapat angayan. Dapat may ikasarang. Kag dapat may baskog nga kapit. Dala na baskog kapit. Kung way ka na kapit, man butuhay ni mo. Numbers game ni saya. Action firing line. May mabaskog nga panindugan. May mabaskog siya nga panindugan nga mauyatan ang posisyon nga dapat niya padalaganan. May ara sang panibag-ong twist ang ining balita maka-aksyon sa buong adlaw. Kaya may isa ka senador sa ngalan ni Bato de la Rosa. Statement niya ni Senador Bato de la Rosa. Nagpalayag siya sang pila ka mga ngalan sang pareho man niya nga senador nga ang suporta ang suporta o kon ang habyog ara kay Senador Cynthia Villar. Action firing line. Cynthia Villar, tunog yung mangalan ni Cynthia Villar sa ginatawag nga Senate Presidency. Masulusod niya, ini mag-aksyon, masulusod niya, ini nga hampang sa bayan sang Senado. Away na naman sang padamo-damo so balakdag. Apat ka mga ngalan matunog dari mag-aksyon ginapilian. Number 1, di ba na? Cynthia Villar. Ikaduwate ang ginasiling nga may dugo man nga Ilonggo. Ang senador nga si Migs Zubiri. Kung Negrosanon ang pahambalon mo,
aton ini Migs Zubiri. Ikatatlo, Sherwin Gatchalian. Kag-ara man gyapon ang ngalan, no? Ang nagbalik senador nga si Francis Cheese Escudero. Action firing line. Diri sa lokal nga bahin, may pila ka mga pananawan ang pilaman ka mga opisyal nato sa gobyerno diri sa lokal. Si Governor Bong Lacson, may ara sang ginalauman. Ti siyempre si Gov Lacson Negrosanon, Negrense, din paabi ang suporta ni Gov Lacson kundi kay Subiri. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 7:22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pila lamang ina sa mga pangulong dinalan nga aton sa sa ato sa nga pagpangalagad sa Martes nga edisyon sang Aksyon Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sa siring abahin balita lokal, no? Unahon tang balita lokal may kantanan sa natabo kaina panibag o naman nga shooting incident, no? Pag tiro patay sa isa ka persona sa area sang unang report kinabaton tani is abkasa, pero sa investigation sang kapulisan, area ini sang Villa Lucasan, no? Pero sakop gyapon sang barangay Mandalagan. Magluwas sadtong minor de edad makaksyon nga binuno sa ground sang NGC Domingo sang gabi, ti bumalos man sa area sang barangay Mandalagan kaina. Nagamaniho ini sang motorsiklo ang lalaki. Naglabay siya sa medyo lubak-lubak, hindi simentado ang alagyan ng dalan mo. So may ara sa sang lubak-lubak, may portion nga lubak-lubak dara sa Villa Lucasan. Ambot ko danong plastada, ginsundan siya o kung ginbantayan sa o kung lipot ini siya. No, kainasang aga tubtob mag-odto, may pila ka mga information nga daw hindi pa klaro, no? Pila ba lang igo diri sang biktima? Ano gid ang pinakamotibo diri sang krimen? Plus kung ano pa gid iba sa nga background sang biktima. Online sa firing line. Apod naton live sa nga panatuntunan Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station 3, ang Station 3 amo ni nagasakop sang natabuan sang krimen. Ma'am Vargas, sa mayong gabi. Mayong gabi man si nagpalamat eh. Yes, salamat mama sa tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Ano ang labing ulihing investigasyon naton, Ma'am Vargas, sa pagtiro patay sa sining isa ka lalaki kaina sa barangay Mandalagan, ma'am? So, sa sining nga hapon, Marlon, after isang incident kagina sa aga, pagalin sa crime scene, ang aton nga investigador na ribot sa area, no, kung may mga na sakpan bala kami nga may ala CCTV nga posibleng makabulig sa investigation ng kaso. So may mga CCTV owner na kita pagina nga napag-angutan, express na sila sa ilang willingness to cooperate with our ongoing investigation. So, ang mahatag sila sa footages sa ilang CCTV, amon kini nga i-gather kami sa tawag ng mga state business kung may posibleng may makuha kami nga information which will lead to the identification of the suspect. Okay. Ma'am, kainasang odto sa interview, why pangabalaan kung pilagid ang igo sang biktima kag kung anong kalibre sang pusil ang gingamit sa nasay. I don't know kung maidiya na kamo sa ni ma'am. Kasi wala pa kami kakuha sang official gid nga report halin sa aton nga SOCO. Okay. So, until then di pa although ano kami na pilas to sa crime scene sang pilas sa aton nga biktima apang ang official gid
nga lantaw sa nga labas sa mo ang soko naton. Sulaton pa lang ang report nila kay wala pa sila ka furnish copy sa amon. Okay. So, but konfirmado ining report, ma'am, nga ining biktima, ining gintero patay, aragin na sa drug watch list ang Police Station 3. Oo, kung nara siya sa amon nga drug watch list, kag isa man siya sang target ani nga amon pag once nga bypass sa pang wala pa siya na. Okay. Oh, may report ma'am nga suspect ini siya sa natabo nga shooting incident sa Barangay Bata last April 2 kag ang kaso do inagpasaka na siya ni. Okay. Dalang giba ba kay medyo chopping ato sa ding signal action tawagan ta sa biliwat kay medyo golpe lang nagpigaw ang signal ni Police Captain Armelinda Vargas ang Police Station 3. Sa mga late tuners naton, ginapamatian ninyo ang hepe no sa Police Station 3 sa ulihin nilang investigasyon may kantaran sa pagtiro sa saring tinuga no. May kaso na nga separado under probation ara ang ngalan sa drug watch list sa Police Station 3 plus may kaso pagintana nga ipasaka sa iya kaso nga murder may kantanan sa natabo man nga pagtiro kamanti suspect ini siya sa pagtiro sa isa man ka persona sa Purok Pine Tree Barangay Bata nagaligad lamang nga bulan Abril 2 lang to na tabo ang krimen pero ang report kada baton ta why na nag-decide ang pamilya sa pagpasaka sang kaso amo na natabo sa biktima niho no balikan ta si Police Captain Armelin Vargas base ko nagkaposisyon na siya sa mayo nga signal ara na si Captain Vargas ma'am ara ka na ma'am Police Captain Armelin Vargas ma'am alang-alang pa sige duwe kay balikan ta siya no kay parang at least maklaruhan ta rin no kag mabalaan ta gidi kung nano ang pinakamotibo dari mga ka-aksyon kay kung initial nga investigation sa ato sa kapulisan ang ato sa nga pagabasihan madamo-damo nga anggulo ara na si Police Captain Vargas Vargas ma'am. Yes, Marlon, ang pagaling na Yes. bilin ta nga pamangkot. Okay, check ko lang ma'am kung anong dugang nga background sa saring biktima ni. Magluwas ara siya sa drug watch list sa Police Station 3. May kaso sa murder. Kag ang report kada baton namon diri ma'am under probation sa kaso nga pagpangawat. Oo, Marlon, previously sa mga nagliligad ng mga tinuig kag mga may mga kaso nga disri siya sa Station 3 kag isa na sa kaso niya nga amo nang napisuhan niya amo ang kaso sa pagpangawat. Okay. Oh, sige. Ang report ma'am nga i-confirm ko lang yung report nga atong biktima nga gintero patay nga siya ang suspect sa Barangay Bata. Ang live-in partner yaman ni subong amo na report kada bato namon. Bali ang ginaupod subong sa katon nga biktima amo man na siya ang live-in partner man sang napatay tigsang April dito sa Barangay Bata. Okay. So ang live-in partner yan ni ma'am na istorya ninyo ne or na-locate ninyo ne? Malocate na siya tungkol kay ara man lang siya sa Barangay Bata. Okay. Apang kagina nakigangot ang aton nga investigador dito. Hindi pa sila naton gid maklaro istorya tungkol kay ara pa sila sa stage bala nga naga-grieve pa sila sa ilang napatay. Yes. May mga na-recover ka ba ma'am sa lawas ang victim or dito mismo sa crime scene? So kagina sa aton nga investigador nakakuha siya sang mga tools bala sa pagpamanday. Apang pag-abot sa aton nga sokos, kasi sila nagid ang naka-toro, nagid-check, may nakuha sila nga tutor sa lawas ang aton nga biktima. Okay, sige. Ma'am, Police Captain Armelin Vargas, makontak kami sa imo liwata kung ano pagid ang dugang development sa siring kaso ni ma'am. Ma'am Vargas, salamat gid kag mayong gabi. Ngayong gabi, liwat.
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ginahulat pa naman sa Police Station 3 ang official report no sa scene of the crime operatives posibilidad buwas nga adlaw basi kon makakuha sila sang kopya na plus sabay naman sang pamilya ti normal ina no nga sa kalisod no ginahatagan na ina sang higayon sa ato sa mga otoridad nga ti unabes maasikaso man ang bangkay sang sinang biktima. May pila sa ka mga talalupang doon nga senaryo mo sa sading paggatiro patay sa ding biktima diho no. Kay kadamo sa dapat nato sa ding balantayan di. Action firing line. May ara sang na-recover nga tutor o anong plastada. Ang CCTV ginasilenta permi nga isa ina sang may dako nga mabuligid no sa pag-resolbar sang krimen no. Mayo kay hambal ni Ma'am Vargas ni Captain Vargas may pila naman sila ka mga tag-iya no sang CCTV dira sa palibot sang area nga natabuan nga nagpasalig naman sang kooperasyon no nga mag provide no sang recorded CCTV basi pa lang nakuhaan bla sang recorded video bla no ang mga tagalutang o kon ang mga gunmen. Action firing line. Alas 7:32 Action Radio Philippine Standard Time tutukan tani sa masunod pagid nga mga public affairs ang Action Radio Bacolod ining panibago nga shooting incident. Una sa balita, una sa aksyon. 33 minutos nakaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga panubalik standby kamo kay Yaseluhan Taraman. Ang isa man ka interesante nga balita, tagtaganay bulig pinansyal para sa mga biktima sang Bagyo Odette. This portion is brought to you by sa lawan tarayak talis ang mga nagamonitor sa ato sa ring live stream. Okay. Rimar Gicano Halyazgo, good evening Action Mar. Monitor lang kami di sa Valladolid. Tamyaw ko lang family Halyazgo. Gamat-amat aksyon na Christian gamay ang liter. Gamay ang liter. Galang, mapalapit lang ta, no? Monitor lang kami di sa Valladolid. Tamyaw ko lang dayon family Halyazgo, Gicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, Kagtayapan family. Si Alexa Fuentes, listening kaga-watching. Salamat gid. Melvin Peñafiel. Milal Oligo, approve. Live, Bani Cafe Highway. Tangob watching ARB. Sumarlon. Okay. Inday Athia Kim Riman. Thank you. Tamyaw ni Milaila. Vanessa Star, kaga Doc Matt Mayo. Jinky Dialagdo, Noel Omar, kaga Alex Montes. Christine Menyez, Villalobos. Good evening, Action Mar. Salamat kid. Melinda Di Mirin, good evening. Araman si Alin Mar Lingko. Ana Sinuro, Jeffrey Acoyo, good evening. Good evening, Idol. Salamat, Jeff. Marilo Travilla, Katinoy. Okay. Jovi Munares, watching. Ana Sinuro, mayong gabi. Salamat kay Jay Hansel Panuncilion, watching live. Country Homes, Barangay Alhis. Idilaos, good evening, Action Mar. Arik lang kami gihapon ni Nana Isabel. Gamonitor dari sa may Victoria City. Ana Sinoro, mayong gabi. ARB, Homalumina, mayong gabi. Imbong Diocampo, salamat. Arsamaaw. Leah Younger Esquivel, good evening. Roming Estrabon, Gidalanga, good evening. Roming Gidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan. Gamonitor Mandri. Ana Sinoro, Elvira Gilugo, Jerry Limaco, Monitor kami Bangga Tutong Philesa. Diding Aluhamiento, salamat gid. Jenny Solgon, Totoy Catalan, mayong gabi Sir Marlon, gamonitor di upod ko mga panday taga Binalbagan. Ana Sinuro, okay. Hello. Toto Tatan, good evening Marlon, God bless, salamat. Elizabeth Gamala, more power. Stingray, di Castle Kyle, monitor lang kami di Lampirong Outpost. Axo Marlon, Outpost, salamat kita. Sa Lampirong, okay. Maria Lina Marabailes Banagyorioso,
Good evening, Aksumar. Monitor lang diri sa may Camellia, Bacolod South, sa Barangay Tangob. Oy, Barangay Tangob, hello, hello. Bacolod South, Camellia. Salamat kida, Maria Lia, sa taran-taran nga mga taga-Barangay Tangob. Steady lang, steady. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako ganito. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, balita una sa aksyon. Las 7:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sinangabahin hibaloon tara ang detalye sang mga balita halin sa Bacolod City Hall. Oy, damo baya sang mga Bacolod nun ang nagapati nga kuno ay na curfew hours implementation. Dumduman yung may ara sa gihapon sang curfew para sa mga minor de edad. Importante ni kagabi nagpuno pa si plat kita sa pila ka mga dalan diri sa Bacolod City. Naga-roving ang patrol car sa ato sa police stations. Tingala ko nga daw kapuno sang puno kakadamo sa nagasakay sa patrol car sang ato sa kapulisanaw. Igo murahon magka-aksyon nagapandulong sila sang mga minor de edad nga nagalagaw. Action firing line. Ginikanan ng balasulon di kaya mga minor de edad ni pag Manila na sige natawag nga curfew hours implementation. Ugaling kay ginbalik lang ni ang kampanya sa curfew bangod sa insidente na tabo sa may NGC ito nga nag-imbolbar sa minor de edad 15 anyos ginbuno patay. Ang iban pang balita sa Bacolod City Hall, nagpanumpa kaina ang 5 ka mga re-elected GP members. Action Radio City Hall Report. Ibalonta ang detalye sa balita ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong gabi, please come in. Action Mars sa malugsulod nga 11th Council diri sa may sangunang panglungsod sa syudad sa Bacolod, nagaisahanon na gid lamang nga abogado ang magapungko bilang konsehal si re-elected Councilor Renicito Novero. Action Mar. Subong nga 10 council, mga pila pa Action Mar ka mga abogado ang nagapungko like si Attorney Dindo Ramos, Attorney Archie Baribara, mag-graduate naman si Attorney Ana Marie Palermo, amo ni sila ang mga batikan no ka mga abogado kag konsehal diri sa may syudad sa Bacolod. Galing sa pagsulod ng 11 council ang lone survivor nga abogado, amo ni si Councilor Renicito Novero nga kaina formal nga nagpanumpa Action Mar bilang liwat nga magapangalagad sang 3 ka tuig bilang konsehal sang syudad sa Bacolod. Ginpahayag diri sang abogado nga konsehal nga sunod ti Action Mar iya pagasuportahan ang mga legislative measures sang Ad Benitez
siya sini nga makita na nga makahatag ini sang kaayuhan sang mga pumuluyo Action Mar. Pero in kaso gid man nga may makitaan si Attorney Novero nga mga legally kag morally objectionable kag hindi practical nga mga legislative measure Action Mar, that's the time nga iya ini nga pamatukan. Pero so far according kay Councilor Novero, humalintaw na Action Mar, cooperative man siya nga klase nga tawo. Kag once gani nga may mga measure nga i-introduce sa konseho, willing gid siya nga mag-support as long as makahatag ini sang contribution kag kaayuhan sang mga pumuluyo. Amoy niyang ginsabat ni Novero sa ginpamangkot naton kung ano ba lang dapat lauman sang publiko, ilabi na nga nagaisahan nun siya nga abogado nga magapangalagad sa 11th Council sang sangguniang panglungsod. And si Councilor Novero, once mag-start ang 11th Council for the next 3 years, amo man Action Mar ang iya sini katapusan kag ikatatlong termino bilang konsehal sang syudad. Aring tingoga ni re-elected Councilor Attorney Renesito Novero. And as a lone lawyer sa next council? Well, just expect me to do what I must do as a lawyer, as a citizen, and as a good public servant. Sa Subong, kung apat na kami kakonsehal sa GB, necessarily minority kami. Depende na sa ila, in a matter of choice. Daw ara na iya sa majority party hindi na lang ko anay mag-preempt ang ilang mga preferences. Ako wala magit ko yung problema. I am not a recalcitrant member of any group. I am not belligerent in my attitude and character. I am a very cooperative person since I was a child. As long as the measures that will be presented will be good for our people, I will go along with that. If I see may legally objectionable, morally objectionable, pag hindi practical, then I will most likely be against that. So generally, what is good, kinanglan updan. Ang hindi maayo, hindi pag-updan. Amo man lang akong basic principle. Action Mar na batian ang tingog ni Attorney Novero. Sundel? So kung yes, Action Mar. Pagsulod sa 11th Council, siling mo nag-aisahanon nga abogado ining si re-elected Councilor Novero. Paghatagay sang ginatawag committee chairmanship, laban-laban, Committee on Laws sa lang alang man da hindi abogado butang mo da. Actually, Action Mar, wala gid sang preference sa karon si Attorney Novero kung ano ang ihatag siya sining komitiba sa sangguniang panglungsod. Pero subong sa pero subong sundal sa nagapungko subong. Sa Committee on Laws nagapungko si Attorney Dindo Ramos, okay. Si chairman. Last May 9 election, wala ni siya nangin madinalagon Action Mar. Di amo ni depende sa mga nagsulod kay sang ipamangkot naton sa Attorney Novero, wala di siya sang preference nga komitiba Action Mar banguti hindi man na uyat ang majority sa mga konsehal. Wala yaman gina-expect kung bala suportahan man sa Action Mar kung uyatan niya ang ining komitiba kung baga Action Mar kung ano ang itugyan sa iya amo iniya ang i-work on or pagatrabahuan ni Councilor Novero since sumalin siya sining sa unang mga karera Action Mar kadamo naman sa mga chairmanship ang ginauyatan sang konsehal like subong ang iya sinisubong chairmanship amo ni ang Committee on Education kagang Urban Poor Action Mar. So siya ni subong ang nagaserbe man bilang floor leader sa tion sang session sang sangguniang panglungsod Action Mar. Kung basihan naton ang 11th Council, actually may duwa kaya ka mga members or ex-officio members ang sangguniang panglungsod nga kabayan sa gihapon sang Grupo Progreso like si SK Federation President Ayesha Joy Villaflor kag si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales Action Mar. Kumbaga ang apat nga nagdaog nga mga konsehal nagbigad nga Mayo 9 Badugangan 2, so anom Action Mar. And then sabay naman sang Team Ascenso, meron sila sang 8, 8 ka mga members nga magabugos sa 11th Council. So far 14 tanan ang mga pungko diri naton nga mga konsehales and duwa diri ang mga ex-official members ang SK President kag ang presidente
sa mga punong barangay diri sa may syudad sa Bacolod Action Marlon. Kay na naka-mention si Vice Mayor Alcida Familiaran nga wala man siya sang problema Action Mar sa composition sang City Council bagon sunod siya ti ang mga nagdalaog ni mga responsable mana nga mga elected public official Action Marlon. So si Vice Alcida ati sige hapon presiding officer. And then kung ano gid man ang mga development action martining mga miyembro sang grupo Progreso makabig nga kabahin sila sang minority sa sangguniang panglungsod. Amo to palayagan ni Atty. Novero nga tikon kaayuhan sang publiko ay hindi ko siya magduwa-duwa nga magsuporta Action Mar pero kung may mga butang siya nga makitaan nga pwede man niya pamatukan Action Mar pamatukan ni Councilor Novero. So amo nga sini nga prinsipyo kung makatag sang kayuhan support kung hindi makatag sang kayuhan hindi mag-suporta. Samtang sa bahin sa gihapon sa sangguniang panglungsod may pila pa ka mga pending nga mga proposed ordinances ang gin-introduce recently sa Konseho Action Marlon. Sa pamangkot naton si Vice Mayor Sid Familiaran kung ano ang matabo sining mga pending pa nga ordinances like iban gin-propose Action Mar first reading mga last week pagid lamang kung madumduman 30 days na lang nabilin sining nga 10th Council. So ang explanation diri sa presiding officer Vice Mayor Sid Familiaran ginatawag Action Mar nga natural death ining mga pending nga mga proposed ordinances sa tion nga matapos na ang council kag ini mapasara sa third kag final reading. Pero pwede ini sa gihapon nga ma-refile or ma-reintroduce Action Mar sa masunod nga council ining wala nanging successful no na mga proposed ordinances. Like isa diri sa mga gin-example naton ining pagduso no sang proposed ordinance the SK Federation President Ayesha Joy Villaflor nga nagahatag Action Mar sang bulanan nga honorarium sa mga elected kag appointed nga mga SK members dili sa may syudad sa Bacolod kag iban pagid nga mga privileges kag benefits. So according kay Vice Elcid base mahingagaw pa man ni Councilor Yesha Joy Villaflor ang iya sini nga proposed ordinance Action Mar kay magluwa siya mayroon man sing iban nga mga konsehal nga ginatinguan nga matapos until final reading ang mga ginaduso nga measure antes magtakopa ang karon nga 10th Council. Sa bahin ni Councilor Villaflor ginpahayag ni Action Mar nga nagalawom siya nga mahingagaw niya until third and final reading. Ining mention natin nga proposed ordinance kay possibly next year ang pagpatuman sini. Ari ang pagpatag kag tingog ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Binigay a natural death or subject for kuan siya. Reintroduction sa next council. So kinahanglan siya i-refile. Yes, so i-reintroduce mo or i-refile. Kaya isang last Vice si Councilor Ayesha daw first reading para tong proposed ordinance regarding sa SK Vice nga allowances appointed kag elected officials. May ngagaw kanyahan 30 days from now. Well, I don't know kung naka-public hearing siya. By Wednesday, masubmit siya sa committee report. And then kung simple man lang, wala questions, after, pwede siya second reading, after sa committee reports, pasulod siya committee report, pasulod siya second reading. So kung justify na, and na-approve, pwede pa pinagaw. Dahil? Action Mar ang tingog ni Vice Mayor Elcida Familiaran. Subong nga gabi nagpagwasang press release si Bacolod Mayor Bing Leonardia pagiman sa Bacolod City PIO Action Marlon nga nagsiling diri ang press release nga nagpadala sang communication o konsulata si Mayor Bing Leonardia kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ang BCPO Director nga nagapangabay sang mas hugot nga mga security measures nga ipatuman kag PNP Visibility Action Mar sa palibot sang Bacolod Government Center. Amo siya ang una Action Mar nga information or pagpahayag ni Mayor Bing matapos atong insidente nagligid nga Domingo sang gabi dira sa may NGC grounds. So according diri sa press release from Bacolod City PIO Action Mar, nagakasubo man ang alkalde pagod sining unfortunate incident nga nagluntad
special action mga dira natabo sa area sa Bacolod Government Center. So pangabay din ni Mayor Bing sa BCPO maghatag sang action plan para sa mas hugot nga seguridad sa BCGC 24/7 action Marlon, no. So ginatugyan na niya sa expertise ni Colonel Martir ining iyaman sining pangabay kag nagalaom nga hindi naliwat masulit ang ini nga insidente. So naman sa yes, Action Mar. Existing yapon yang curfew for minors Bacolod, no? Yes, existing Action Mar ang ining ordinansa actually napasalan siya sa year 2003. Yes. No? So City Ordinance 331-2003. Ang munisipyo Action Mar ang ordinansa ang sa curfew for minors dito sa mga siyudad sang Bacolod. Kaya kung madumduman mo Action Mar nagligad nga May 25, si Mayor Bing nag-issue tuya sang EO number 25 nga nag-lift sang curfew ango tuya sa COVID-19 pandemic Action Mar tiyang ibandri ang paghangop base nadala ang tanan nga edad, no. So ang clarification diri ni Vice Mayor Sid Familiaran nga hindi tuya Action Mar covers ang among EO ining curfew for minors since magluwas nga mayara sang national law regarding sini, mayara pang sang existing nga ordinansa ang syudad sa Bacolod nga ang mga minors bawal magwa or makitaan sa mga dalanon umpisa alas 10 sang kagabihon tubtob alas 4 sang kagahon sa masunod nga adlaw Action Mar. So ang panugyan diri ni Familiaran like sa sininga curfew for minors nga ordinansa ginatugyan ni Action Mar sa kapulisan kag sa barangay ang pagpatuman sini kag labis tanan ang panganawagan sa mga ginikanan nga may dako sila nga papel kag responsibilidad restrikto nga i-monitor ang ilas ning mga kabataan nga dapat before 10 PM i-make sure gid nga nakapuli na sila sitag sa mga puloy-an. Kung basihan natin ng ordinance sa Action Mar wala gid man sang penalidad ang kwarta B or kantidad ang igapapanaog sa mga violators kundi more on community service ang penalty Action Mar ning mga kabataan, no, nga makitaan nga nagalibot paya sa tion sang alas 10 ang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Ari ang pagpatag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Malibot siningon ni Vice ang EO to ni Mayor nga naga-lift sang curfew, hindi na siya mag-supersede sining ordinance. Lift in the curfew for not for minors, for those allowed by law. I think ang curfew for minors na siya din siya. May I think national law. May copy na siya. So ang implementation ni Vice ang malid is ang atong barangays and atong BCPO. Well, ang main responsibility din ang parents eh. Yung minor yung bata you have to be strict about it. Napapulion mo sila before the curfew. So tatlo na siya parents, atong barangay, atong kapulisan. Mar ang tingog ni re-elected Vice Mayor Elcid Familiaran, no? So far mo na siya ang mga development kag balita nga natipon naton gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Klaro nga padayon yang implementasyon sang curfew for minors hindi lamang sa Bacolod City kundi sa bugos ni nga Pilipinas. Kay nalipatan na ni nagliligad nga mga binulan kay ang tutok o kon sentro sang kalabanan ara ya sa curfew implementation may kaangtanan lang nga sa COVID-19. Action Firing Line. Kagabi sa Nasalintra, grabe ang roving sang ato sa kapulisan. Damo sa mga nasikop nga mga minor di edad. Dako dali ang papel sang ginikanan, no? Kung may ara kamo kabataan minor di edad, o galing masiling kita minor di edad, 18 up, 17, di ba? 17 down, minor di edad. Pero may ara nga ang edad 15 anyos, Akson Nelmar. Ang lawas saya daw 30 anyos na. Di magsiling sa karon sa pulis kung si taon na siya. Minor ang itsura.
Pero ang lawas hindi minor. Tika maghambal ang bata karon nga 25 anyos na kuya sir. Papangitaan nyo ra sang birth certificate. Action Firing Line. Galing kay laka lang kakatabo in ang senaryo eh. Balikan tani bala ang curfew for minors. Existing law ini sa mag-action nga nagahatag sang special protection para sa mga kabataan sa tion sang kagabihon, tubtob magkaagahon. National law ini but sa lingon sa pungsod sang Pilipinas, pwede ini gihapon ma-implementar. Amo nakasimple sa ginikanan da suliton ko. Kamayara kamo sang kabataan da nga nagalagaw pa nga wa man sang tinutuyo bala, wa sang purpose kag malampawasan nga alas 10, 10 PM to 4 AM. Amo na ang curfew hours, curfew for minors nga implementation. Pian nyo nga daan ang abagas ang kabataan nyo na kag ipahanumdom sila nga daan nga nagapadayon niya ang curfew for minors dari sa Bacolod kag sa bugos nga Pilipinas. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Lain man ang bata mo kada gabi madakpan ka ba sitaan sa pulis, no? Sama sa may ginadulong bala na sa pulis ang mga minors, no? Ginadulong sila sa nga balay. Pero kung tani mas mayo kung pagdulong sa balay istoryahon ginikanan bla man mayara ginikanan nga amo pa yang mismong naga tolerar sa bata ang maglagaw bisan kaagahon na mo. Action Firing Line. Wa isang penalidad, community service lamang. Ang community service ginatawag mang limpyo kaday. Manglimpyo ka sa imo sa nga barangay, manilhig ka na, o nanong plastada, manipon ka sang basura. Kaling kay kapuyon ka man ko adlaw-adlaw, banakpan bata mo. Action Firing Line. Kapuyon ka sang saway, or pwede man nga ang ginikanan ipa-community service. Ti kabay pa nga mga ka-aksyon nga nakahatag to sang pahanumdom, kagagiya sa ginikanan, pati na sa mismo kabataan, kay magsiling kita menor de edad, 12 anyos, 13 anyos, pagkanto 17 anyos, may mga buot na yan, oy. Action Firing Line. Kabalo na na sang yes or no, kabalo na na sang sala o kon hindi. 13 minutos nakaligas sa tag ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ining bahin no, dala sa aton sa kaluan sang D3. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27. Okay, diri taday balikan ta rin nagpadala dugang sa ato sa ring mga mensahe sa ato sa ring live stream. Right. Sige, diri tabis dalom ho. John David Likigan Kalsarin. Mayong gabi. Salamat gid ana sinuro Kativer Lilia Taton. Good evening sa Marlon, listener kami sang firing line. Stay safe always. Thank you. Jimmy Senior Latino, mayong gabi. Monitor kami din sa may barangay Mailom. Salamat kid. Ray Flores Baryoga, Mary Jane Padilla, Action Mar, good eve, posible bala nga hindi mariyon ang eleksyon sa kapitan, eleksyon sa barangay. Ang kung kumalik pahambalon, dayon ang barangay eleksyon. Kaya nga aman, mandato na sang kumalik nga dapat dayonon nila samtang
wala pa sang opisyal nga mando ang Kongreso, wala pa maligwat o kon maamindar, no, ang kasuguan. Kasuguan na mo layin na sa mo nasandi kina sa Constitution sa Pilipinas nga dapat this coming December 5 sa 2022 dapat may ara sang barangay kag SK election. Samtang hindi na matandog sang Kongreso no sa mga mamalidha naton kag hindi maligwat, no, hindi maliwat ang nasaad sa sinang kasuguan, madayon gid ang eleksyon. Okay? Sige. Damo sang kapitan nga inislan na subong daan kag kagawad. SM Eagle Bagins kasalig lang man gyapon ang kabataan kay tungod di sila madakop. Biskan madakop sila, makagwa man sila gyapon tungod sa layin ni Kiko Pangilinan. Ang juvenile law, isa pa na ang juvenile law, ginputos inisang mga isyo kag palamangkutanon mo nga duway anay gintun-an bla antes in agin pasar bilang kasuguan. Damo na tuod sang mga naghingalit bla nga kabataan pati ginikanan sa sinang juvenile law nga ina. Kay ang bata mismo balo mo kung maghimo sa krimen di siya mapriso, may ara man ginadalan sa ilang lugar nga i-custody sila, puruti ang iban mga kaaksyon ga panalagyo man diris Bacolod ho. Ricky Soriano, monitor lang ko din sa barangay Mandalagan, tamiyo ko lang, Cobelo Family, Hacienda Lourdes, Maaw, salamat. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Good morning to sa ilan ni Ma'am Vanessa. Watching live sa Rochester, Minnesota, USA. God bless. Thank you. Standby ka mo kay balikan ta kamura dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-iid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad 28 minutos nakaligad sa tak na alas sa 8 nga bahin dulong sa aton. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary. Las 8:29, palabyan ko makadali mga kaksyon ang balita sa bansang National Bla. Ang ginmono ko kainang ang posisyon bilang presidente sang Senado kag speaker sang Kamara ginakabig ini bilang isa sang pinakamataas man nga posisyon sa mga opisyal naton sa gobyerno diri sa pungsod sang Pilipinas. Sa nasiling na naton kaina kon presidente, vice presidente kag house speaker nga ato sa nga pag-istoryahan
Why niya sang problema? Plastado na ya. Ti ang presidente si Bongbong Marcos, ang vice presidente si Inday Sara Duterte Carpio, ang House Speaker ti si Romualdez, si Congressman Romualdez. Why naman sang pwede nga balabag pa di kabanti first cousin pakaisa sang incoming president si Romualdez, mano kada, mato kada. Ang iban gani nga dalagko nga grupo dara sa bahin sang kamera nagaupod naman lang sa huyop sang hangin. Action firing line. Pero ang sabahin sang Senate President mga kaaksyon, subong ko sa mga binugoy pa kung tinarso pang istorya, are pa ni sa ginatawag, nagalutaw pa sa sabaw sang tugabang. Action firing line. Waya pamabalaan ko malasin o gini sa apat ni ang magadaog sa patikayunon nga pag pili agod mangin masunod nga Senate President. Ang Senate President nagaserbe ining presiding officer inang kita nyo da naga pulpog bla sang ginatawag nga gavel bla dara sa Senado. Presiding officer na kundi sa lokal amo na mga vice mayors presiding officer in amang action ti Senate President presiding officer man ang service ra the highest ranking official sa Senate of the Philippines kag third highest kag most powerful ikatatlo sa pinaka most powerful official sa gobyerno sang pungsod. Action firing line. Ang nagapungko sa mga Senate President sino? Di ba si 80th Congress sa bangsang Pilipinas mo? Si Tito Soto Ikatatlong sutog lino sa ranking sa kandidato sa pagka vice presidente na lampuwasan pa sa ni Senador Kiko Pangilinan ba? Si Soto gineleher ini Hulyo 22 nagligad nga 2019. Ti sa pagpungko ni Bongbong Marcos dapat may ara mapilian na nga mangin presidente man sang Senado. Paano pilion ang Senate Presidente? Ginaeleher ini sa paagi sa mayoriya sa mga miyembro sang Senado. Subong ang senador kung isipon ta 24. Di ba? 12 ang mga nailiher nagligad nga piniliay mo. May 12 nga ara nga daan nga pungko nga way pa matapos sila sa nga termino. So 12 plus 12 subong bag-o nga batch 24. Bot sa lingon nga kung magbinutuhay nga kinahanglan sang 13 pasaka ang boto nga makuha sang magadaog nga presidente sang Senado. Action firing line. Ipabangkod na rin makakson sin o ayhan sa ila ni man. Yan nagin-mention ko kay inaman. Nga Villar, Zubiri, Gatchalian kag Escudero. Di mga veterano naman nga mga senador sa pungsod Pilipinas. Aring balita nga nakuha ko kay inaho kay tumuhaw dari ang posibilidad na naman nga ining ginatawag nga term sharing agreements. Ang posible term sharing agreements agwa diring balita nga posibilidad masugtanay sa ginatawag nga term sharing agreements aning si Villar kag si Zubere. Action firing line. Ti si Villar mga ka-action medyo pabor siya sa saning ginatawag nga term sharing agreements ni pero ti si Zubere daw way pa makahatag diri sang komento. Ining term sharing nga ginatawag mga ka-action dumduman yun natabo ini sa bahin sang kamera sa tunga nila ni Congressman Lord Alan Velasco kag Congressman Alan Peter Cayetano ang term sharing deal nga ang nagserbe sa nga broker sa Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Ti laban-laban nga uya man guro magpamalibad to si Velasco kag si Cayetano kamanti amo nang ayo ni presidente mo. Abi share la kamo sang term nyo bilang House Speaker. Galing kay
wagid malikawan daw ginpalibutan to sa isyo na labot po punto to ngano bayara sang way pa pagintindihan na ito nga ni Velasco kaning Cayetano Action Firing Line. wagid man to maglalala kay damo man sa mga pareho nilang opisyal sang gobyerno ang nag-ayo sila nga hindi lang seryosohon gid ang isyu nga nagapatunga sila wagid man tanto dalom to ang problema sa uli na resolbar man. Ang sabahin sa Senate Presidency magkaksyon sana sila tarang ang hampang din gwa sila padamo-damo na magkaksyon supporter nga mga senador numbers game naman kung so nagligad nga adlaw tunog ang ngalan ni Zubiri kag ni Villar subong ang ngalan nga tunog ilamang gyapon gapangatlo gapangapat lang ni si Gatchalian kag si Escudero ang sentro sang talakayan mga kaakson ara na gid man nakatutok ka sa kay Villar kag sa kay Zubiri hulaton ta ni makaakson kay kon sinogin sila nga apat di pero kon lantawon ta ang bag-o nga balita diri subong gagwa nga daw bulubal anon nga si Villar among may bulubintaha diyaw. Action Firing Line. Ngaman kay may palayag si Senador Bato de la Rosa nga subong may ara sang walo kaginatuwag nga solid votes perti ba solido nga boto kun sa aton no daw pareho man niya nga si Bato. Action Firing Line. Solid votes. May 8 ka mga solid votes para sa Senate Presidente. Ang ginatumod diri ining 8 ni amo ni mga ginatawag nga Duterte senators. Nga ang suporta sa rito ang habyog sa ara kay Senador Cynthia Villar. Action Firing Line. Ang Duterte senators Bongo Aime Marcos, Ramon Bong Revilla Jr., Francis Tolentino, kalakip sa mga 8 kaginatawag diri nga Duterte senators. Tiambal ni Bato, ni Senador Bato, may mga baguhan nga suno sa iya magasuporta man kay Villar. Sino baguhan asbong? May bata na nga Villar dala nga lang man hindi pagsuportahan sa batang Iloy. Action Firing Line. Mark Villar. Sino pa ganang bag-o da? Ang nagkanta balakson Nelmar sang Wonderful Tonight. Sino gana? Si Robin Action Firing Line. Robin Padilla. Robin Padilla PDP laban man Tineng mention aton side pa lang ni Senador Bato de la Rosa magkaakson. Anong rason ni Villarosa nga kon papilion siya sa apat ni si Villar ang suportahan niya? Simple lang ang sabat niya loyalty. Una sa balita, una sa aksyon. Mo malang nang sabat niya bangod sa ginatuwag nga loyalty. Pero hambal niya ining apat ni Escudero, Gatchalian kag Zubiri kwalipikado kag mga maayo man sa posisyon nga sa pagka-presidente sang Senado. Now diri sa aton sa lokal mga kaakson may pila sa ka mga pananawan man ang aton pila ka mga opisyal kaina sa interview kay Governor Bong Lacson dakong paglaom niya nga kabay ang mapilian nga masunod nga Senate President. Amo si Zubiri, kamati si Zubiri kilala na gid man sang mga sang Negrosanon nga may pamilyare man di sa una taga Negros Occidental man antes sila abiya dari kag dito na lang nagtinira nag-star sa bahin sang Bukidnon. Magpakampanya gani si Zubiri diri sa ato sa ding probinsya payo sa kanya Magilonggo sa Cabancalan City damo da sa pamilya magka-aksyon. Ti kita nga ari diri sa Negros Occidental bugal taman kuntani nga
may ara kita sang may dugo Ilonggo man no? Nga Senate President sa ulihi. O naton tari, pero ari ang palayag ang interview kay Governor Bong Lacson ang yasaling paglaom nga kabay mapilian sa Zubiri sa Senate presidency. Well, we wish him well, no? We hope he gets it because naman the Senator Zubiri has families here in Negros Occidental. Before they moved to Bukidnon, they were a resident of Negros Occidental. So we will know soon kung sino gid ang madesisyonan sa majority sa mga Senado kung sino ang ilan next Senate President. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radio, aksyon, firing line. Si Governor Bong Lacson may pila pagkaadlaw na bilin buwas Hunyo na. May sakbulan na lang nabilin. Antes mabalanta ko nanogid ang plastada no sang bag-o nga magabug-o subong sang mga opisyal sa pungsod sang Pilipinas halin sa presidente papanaog sa bahin sang House of Representatives. Una sa balita, una sa aksyon. Yan nga bahin dala sa aton sa kaaluan sang Evergreen. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Okay, balik man kita sa pag-acknowledge sa dugang nga nagpadala sa mensahe dari sa ato sa live stream. Para nga maubos-ubos na rin sila. Okay, Vanessa Mayo, thank you. Virgie Olpinda, good eve, ARB. Oraman si Ricky Soriano, si Ricky nagpadala sa 75 ka-stars. Salamat sa tanan-tanan nga mga nagpadala sa stars sa ato sa nga pagpangalagad. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of...
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
Sini, hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon
kay wala irang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espulgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita. Firing line. Inang abahin dulong sa aton sa kalwan. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Aksyon may kantanan sa sining pagsaka, nubo saka sa aktibo nga kaso sang COVID-19. Negros Occidental ginahambalan tadi ha. Ang latest as of May 31 sa mga adlaw nga datos ang ginpagwa mga kaaksyon sang Provincial Incident Management Team kon PIMT nagnubo sa 26 kay ang kahapon nga May 30 ara siya sa 30 ka mga aktibo nga kaso. So 26 mga kaaksyon at least nagnubo siya, no? Sang May 25 amo wala ni ang may dako nga pagsaka kon new cases ang paghambalan kay May 24-13 pag May 25 may ara sang new cases nga 19 so naghimo sa 31 from May 25 to May 30 mga kaaksyon ara sa line of 3 ang active cases sang COVID-19 sa Negros Occidental. Action firing line. Pero hambal ni Governor Bong Lacson, why ka mo sang dapat ika-alarma di sa mga negrense? Why sang dapat ika-alarma di? Kay ini siguro resulta lamang sang hindi pagsunod no sa ginapanugyan permis ang provincial government nga dapat sundon gyapon ang minimum health kag safety protocols. Tiining 26 mga kaaksyon ni kabay nga buwas pagpagwa naman sang bag-o nga datos. Kabay nga magsigisigi ang pagnubo niya kay kon balikan ta kon tani ang good news gito, pinaka good news gito atong record blas ang May 11. Sang May 11, 4 na lamang kun tani ka active cases ang na-record sa Negros Occidental galing pag May 12 pagsaka sa mga pizza mga kaaksyon nag-double digit naman tubtob nga naglabot naman yun sa 30 pero good news subong kay nag-26 nagnubo sa 4 Action firing line. pero man dapat lang naton sundon gapon ang ginapanugyan sa ato sa gobyerno kay pare man sa aton tanan parang malabot taning ato sa ning handom isa malang handom tani mo. Ambal ni Gov Lacson na halog-halogan na ang mga ginapatuman nga pagsulundan protocols ang curfew implementation sa Negros Occidental by June 1. Dulaon kag kakason naman gani. Pero dapat putang tas pensar ta hambal ni Gov nga importante gyapon ang paghalong di. Kay basta may kaso, basta ara pa si COVID-19, nagapabilin gyapon ang peligro. Yaryo, panugyan kag observation ni Governor Bong Lacson angot sa labing uli nga kaso
sang COVID-19. Well, I think we saw that, no? There was a day that we had 19. After that, it went back to what we were already experiencing, like from 1 to 3 cases. No? This is something that we were warned about before, so we just have to continue to take care of ourselves. No? This is already a behavioral concern. No? While we want to have more movement, but at the same time, we continue to protect ourselves by wearing the basic, which is the face mask and a little distancing. It should not, no? It should not be a cause of alarm. In fact, in yesterday's status, we have gone down again, no? As far as active cases is concerned. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Firing Line. Nagtupa na kita sa impunto na sa 9 mga kaaksyon sa ato sa nga pagpangalagad. Diri sa inyo sa nga panatuntunan Martes nga edisyon, Mayo 31, tuig 2022. Buwas nga adlaw mag-abi-abi kita sang unang hugada sa bulan sang Hunyo, June 1 na, buwas nga adlaw, no? Dari magatakop temporaryo ang inyo sa nga panatuntunan aksyon firing line. Sa ngalan sa ato sa mga aksyon unit reporters nga nagpangalagan sa buong gabi, standby karon sa aksyon night patrol. Basta Tuesday, aksyon John Diaz ang inyo sa nga makaupod. Action Firing Line. Sa ato sa nga News Center aksyon ang defensor there is a technical control. Aksyon Nelmar Madera with IT expert aksyon Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Hinovea. Mabuhay Pilipinas, mabuhay Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.